Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among website www.digicastnegros.com. Kag sana kami malanto sa kay Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwas ang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Bacolod City, mag-require sa gihapon sa negative RT-PCR test result sa mga mapadulong sa syudad. Mga signage nga libre ang bakuna, ginpangbutang sa vaccination center sa Bacolod. 5 patay sa COVID-19 sa July 8 nga report sa Negros Occidental. Victoria's PNP, ginpanginwala ang report nga mga pugante ang nagpatay kag nagkuha sa pusil sang isa ka gwardya. Kag sa tripping ni Ruming, padayon kita sa aton nga Danhugan Island Adventure. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, sa Cabancalan City, 48 ka mga distressed nga overseas sa Filipino workers ang nagbaton sang tig 20,000 pesos nga financial assistance gikan sa lokal nga panguluhan. Ang cash assistance ang nagaserbe nga livelihood project sa sining nga mga OFW nga nagpinauli bangod sa problema nga ila na sugata sa ila nga mga employer kasubong sa maltreatment kag physical abuse. Ini ang ginorganize ang Peso Cabancalan. Sa kabilugan, 960,000 pesos ang pondo nga ginpain sang lokal nga panguluhan para diri. Ang Balik Cabancalan Assistance to Distressed OFW nagatuyo sa pagbulig sa mga OFW nga nakasugata sang kapudlayan. Sa number 9, duha ka mga persona pilason sa pagkarambola sa 3 tunan ka mga salakyan sa Circumferential Road. Pilason ang driver sang panel van kag jeep matapos maglutad ang multiple collision kahapon sang aga sa Circumferential Road sa Barangay Villamonte. Sa investigasyon sa Police Station 4, pareho nga nagadalagan sa isa ka lane sa Circumferential Road ang panel van, jeep kag 10-wheeler sa hinali na lang madulaan sa kontrol ang driver sang panel van nga si Elvin Vergara. Nadulaan sa iya sang preno ang van gani nagbunggo ini sa ginasundan nga jeep. Pilason ng driver sang jeep nga si Rodel Mar Francisco matapos magbunggo pagit ini sa 10-wheeler kag naipit sang duha ka mga salakyan. Pareho nga nag-agom sang guba ang mga salakyan nga mga imolbado. Sa number 8, Victoria's PNP naghimutig nga ang duha ka mga suspect sa pagpatay sa gwardya amo ang duha ka mga pugante gikan sa Negros Occidental District Jail sa Baguio City. Suno kay Police Lieutenant Colonel Eduardo Corpuz, hepe sa Victoria's PNP, hindi matuod nga ang ini nga impormasyon nga ang duha ka persona nga nagpatay sa security guard sa Barangay 18 sa Victoria City sa nagligad nga semana amo ang duha ka inmate nga nagpalagyo sa NODJ. Pero ginpahayag ni Corpuz nga una man gid nila ini nga gintan-aw bilang anggulo. Ugaling wala sang ebidensya nga nagapamatuod sini kag karon ginalantaw nila ang anggulo amo nga ang gwardya nga si Francis Legada anangin collateral damage lang sa away sa duta sa kampo nga iya ginagwardyahan. Si Legada ang ginkuhaan pa sang armas sa mga suspect matapos ginpatay sang Hulyo 3. Sa number 7, pamunuan sa BJMP Region 6 nagapaandam sa posible sinuman nga nagsapupo sa duha ka mga pugante gikan sa 5 ka mga nakapalagyo sa NODJ. May masobra na sa duha ka semana ang manhunt operation sa katapos sa Bureau of Jail Management and Penology 6 upod ang kapulisan sa duha sa 5 ka mga persons deprived of liberty o PDL nga nagpalagyo sa Negros Occidental District Jail sang Hunyo 29. Nagapati si Attorney Jairus Duhelio, spokesperson sa BJMP 6 nga posible may mga pamilya nga nagsapupo sa nagpalagyo nga mga PDL nga sanday Alejandro Montoya kag Francisco Ipugon nga katapos ang Ipugon Robbery Group. Sa nagligad lang nga Biyernes, sa nalapod
Ginapot sang mga otoridad ang mga pugante sa ilang ginadayunan nga balay sa Hacienda Ambulong, Barangay San Fernando sa syudad sang Talisay. Sunod sa katapos ang Talisay City PNP, may pagbayluhanay sang lupok nga nagresulta nga natiruhan ug napatay ang kaupod sang duha nga si Danilo Celeste. Si Celeste ang utod ni Marvin Celeste nga napatay man sa manhunt operation sang PNP kag BJMP sa Banwa sang Murcia sang Hunyo 30. Nadakpan man nila sadto ang ila kaupod pagid nga PDL nga si Daniel Tamon. Ginsiling ni Duhelio nga sarang mapasakaan sang kaso nga harboring of criminal ang mga persona nga nagabulig sa mga pugante agud makapalagyo sa nagalagas nga otoridad. Gani sa marason nga semana, natalana man magpasaka sang kaso ang Talisay City PNP batok sa tag-iya sang balay nga gintiniran sadto sa mga nakapalagyo nga PDL. Sa number 6, hepe sa Police Station 2 sa Bacolod nagpositibo sa COVID-19. Ginkumpirma ni BCPO spokesperson Major Sherlock Gabana nga nagpositibo sa COVID-19 ang station commander sa Police Station 2 nga si Captain Paul Vincent Pendon. Naka-quarantine karon sa Iloilo si Pendon suno kay Gabana. Na-contact trace naman suno kay Gabana ang mga close contacts nga pulis ni Pendon kag gin-disinfect na ang Police Station 2. Samtang nagpanaog naman ang active cases karon sa Negros Occidental Police Provincial Office. Humalin sa masobra 30 sa nagligad nga semana, 22 sa karon ang active cases sa Nokpo. 188 ang total cases tanan sa nagpositibo sa COVID-19 sa Nokpo kag isa ang napatay bangod sa virus. Sa number 5, halos 270,000 na ka mga test ang ipatigayon sa molecular lab sa Teresita Lopez Halandoni Provincial Hospital kung palin sa nag-operate ini. May kapasidad ini nga makaprocess ang 1,600 ka mga test sa isa ka adlaw kag nag-ooperate sang 3 ka shift 24/7. Sunod sa kay Attorney Ray Frando Diaz, ang Provincial Administrator, ikaduha na ini sa mga molecular lab sa Western Visayas nga may pinakamadamo nga gina-process nga test. Ang 100% nga passing rate sang TLJPH Molecular Lab sa 2021 External Quality Assessment on SARS-CoV-2 detection by real-time PCR nga ginapatigayon sang DOH Research Institute for Tropical Medicine. Sini lamang ang nagapakita nga ang mga machine yara sa maayo nga kondisyon kag maayo ang pagtrabaho sa mga personnel. Samtang mga pribado anay nga mga individual ang ginakater sa molecular laboratory sa Valladolid. Sunod sa kay Diaz, sa karon gina-finalize pa ang bahin sa referral para sa pagtest sa mga close contact sa mga nagpositibo nga gikan sa Bago City tubtob sa Hinubaan. Sunod sa kay Diaz, ang delay bangod nga wala pa ang isa ka signatory gikan sa amo nga laboratory. There was a time na-overtake na gani ang sa Region 6 ang West Visayas Medical Center in terms of top performance in the number of tests conducted. And subong nagtaas naman demand dito sa PIAC, so nagbalik naman sila sa number 1 and we're number 2 in terms of number of tests conducted within Region 6. Ang atong second lab sa Valladolid, kumusta ang region sa sige siya. Ang aton nga mga private nga mga kauturan nga gusto magpa-swab amo na anay subong ang bulk sang ilang tawag sini nga mga pasyente. Sa number 4, mga signage nga nagasiling nga wala balayran sa pagpabakuna ang nakabutang karon sa mga vaccination center sa mga mall. Ini matapos nga may nag-alegar nga ginpabayad sang 1,500 pesos para mabakunahan, wala sang may ngalan nga ginhatag ang tagreklamo. Gani nabudlayan man mag-usisa ang Bacolod Emergency Operations Center.
kay nagapabili ng ini nga chismis. Gani ang ginhimo sang EOC, nagbutang sila sa mga signages nga libre ang bakuna. May mga signage man nga wala nagabaton sang walk-ins. Damlag paginsiling ni Dr. Chris Sorongon, ang Deputy for Medical Data and Analysis sa Bacolod EOC, nga wala sang dapat nga bayaran kay libre lang ang bakuna para sa COVID-19. Sa number 3, 5 ang report nga COVID-19 related deaths sa probinsya sa July 8 nga report sa Provincial Incident Management Team. Ang recorded deaths nagadepende sa pagpadala sang dokumento kung sa report gikan sa mga LGU. Samtang 106 naman ang nakarecover gikan sa virus. Sa July 8 nga report, 1,850 ang active COVID-19 cases sa Negros Occidental. 19,772 sa karon ang total COVID-19 cases sa Negros Occidental. 484 ang total mortality o kung COVID-19 related deaths. Sa number 2, COVID-19 vaccination para sa mga medical frontliners o kung nangyara sa A1 category ang nagsobra na sa 110% sa Bacolod City. Tiglumapaw na ang kadamuon sa nabakunahan nga mga medical frontliners pinaagi man sa masupog nga COVID-19 mass vaccination program sang Bacolod. Pwede na kuntani makarekta sa A4 category ang Bacolod Emergency Operations Center ugaling bangod man sang delay sa pag-abot sang supply sang COVID-19 vaccine luyag sang Bacolod nga ipasulabi ang natalan nga supply sang bakuna para sa second dose sang mga nabakunahan na. Masobra sa 90,000 nga katapo sang business sector nga nalakip sa A4 category ang nakaparehistro na para kuntani sa vaccination. Suno kay Dr. Edwin Miraflor, Officer in Charge sang City Health Office, ilan na lamang ginapaabot ang delivery sang kapin 20,000 ka dose sang AstraZeneca vaccines nga gin-advance purchase sang syudad upod sa dugang nga supply gikan sa national government para mas mapadasig ang COVID-19 vaccination. May 71,972 na ang na-administer nga COVID-19 vaccine sang Bacolod. Masobra sa 12,000 diri ang fully vaccinated na. A2 ta is, ang projection ta is 60,000, no? Mga na-vaccinate na sa mga 85% of our A2 population. Actually, ang aton nga A1, naglapaw na ta sa aton nga projection. Kaya tungod nagdugang sila sa extension wala nga A1.8 kag A1.9. Although kwanta pag na-correct pag actually kay sa aton to nga initial nga A1 wala to nadala ang mga other frontliners like dentists, ang mga closed nga mga healthcare institutions, mga home for the aged, mga clinic secretaries, so mga clinic staff. So dala pa na sila sa A1 actually. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Sunod sa Bacolod, mag-require sa gihapon sa mga mapadulong sa Bacolod City gikan sa guwa sa Western Visayas sang negative RT-PCR test result. Samtang National IATF nagpagawa sa panibag-o naman nga resolusyon nga nagapahanugot na sa mga kabataan nga nagaedad 5 ka tuig pasaka nga makagwa sa ilang mga puluyan basta may upod na nga adult. Yaring report. Requirement sa gihapon ang negative RT-PCR test result within 72 hours sa mga mapadulong sa Bacolod City sa guwa sa Western Visayas. Inagin pahayag ni Mayor Evelio Rinardia sa interview sa iya sa kagabi sa teleradyo sa ginpamakot kun bala nagabato na ang sudad sa Bacolod sa mga turista. Magluwas diri, requirement sa gihapon ang S-Pass kag backtrack registration. Pag gustong pumunta ng turista sa Bacolod, open ba ang Bacolod City o hindi? Wala mo ng turista? But we continue to require that 72-hour RT-PCR test. Okay. When we do that, and that comes naturally with the S-Pass. But may I just point out, Alvin, Opo. and especially to Doris, Yes. the additional requirement that we have in Bacolod, which the other LGUs may not have, is that we require them to register with our backtrack system.
Suno pa sa alkalde, kung ikumpara ang kadamuon sa COVID-19 cases, mas nagdubo-dubo na subong nga bulan sang Hulyo kung ikumpara sang Hunyo. We must admit that we have a problem. Our cases went the highest last month. But there seems to be some signs of slowing down. If you base it first days of July, the numbers are smaller than what it used to be. Subong nga adlaw, nagpagwa man ang National Interagency Task Force sa resolusyon nga naghatag ligwa sa mga local government unit kung i-allow nila ang vaccination card na lang ipakita sa isa ka persona sa pagsulod sa ilang lugar o kung mag-require sila sa gihapon sa negative RT-PCR test result. Si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson ang nagpagwa na damlag pa sa executive order nga magabato na sila sa mga persona nga masulod sa probinsya nga magapakita lamang sa ilang vaccination card nga nagapamatuod nga fully vaccinated na sila imbis nga negative RT-PCR test result. May una na nga batch nga 50 ka mga tawo nga ginaprubahan. Kabahin man sa Resolution number 125 ang nagapahanugot sa mga kabataan nga nagaedad 5 ka tuig pasaka nga makagwa outdoors. Basta may upod lang nga adult sa mga areas nga napaidalom sa General Community Quarantine o kung GCQ, kag Modified General Community Quarantine o kung MGCQ. Kaag sa tripig ni Ruming, padayon kita sa aton nga Danhugan Island Adventure. Last week ang part 1 sa aton nga paglagaw sa Danhugan Island. Hindi lang isa ka beachfront ang ara sa isla. Mayara sila sa ginatawag nga Typhoon Beach kung sa diin mayara man sa pavilion kag sa mga balay nga matulugan. Ang ini nga beachfront nagaatubang sa Sulu Sea. May mga Instagrammable spot sa isla kung diin pwede makapaliwaliwa. Amon man naging tour ang palibot sang isla kung sa diin nasaksihan namon ang dugang pasining nga mga katahom pinagi sa pagsakay sa bangka. Naabtan pa namon ang white-bellied sea eagle nga naga-istar sa isla. Kag isa sa mga highlights, ang snorkeling. Mga giant clams kag nanari-sari nga mga species sa mga isda ang sarang mo makit-an diri. Was of dinikod 10 AM sa part 2 sang Siniga Adventure. Barb, kadamo kaya do kumbaga ang lagaw mo sa Danhugan do isa ka package deal na. Gani. Nature trip kag bye-bye. Ang nagligad mo to me. Galing ang ako nga concern me. Ma-enjoy ko ayhan kung hindi ko kabalo mag-snorkeling. Ay, ako pwede ko nga cameraman, hindi ka malumog lang oy. Naka-life vest mo siya. All float ka naman lang na snorkel. Dabi ko. It's always a first time for that. Kasi hindi ka malumog lang oy. Kanami, gila. I wish I could do. Nakaka-proud siya with Barbie. Katahog niya siya katama. Kinahanglan halungan din. Yes. Kaga po ito mga balita sa Negros, subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Paraan kami nga magpangalagad sa Negrosan. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend!